NCR. Suno kay Presidential Spokesman Harry Roque, magapadayo naman ang operasyon sang mga talatapan nga naghatag sang basic kag health services, disaster preparedness and response, kag iban nga mga vital services. Ginatugyan ni Roque ang suspensyon sa trabaho sa mga pribado nga kompanya, talatapan o kon eskwelahan sa desisyon sang ila sini pamuno. Nagpanugyan si Roque sa publiko nga padayunon ang pagmonitor sa lakat sang panahon kag pag-anunsyo sang gobyerno. Si Ulysses ika-21 nga bagyo nga nagsulod sa pungsod Pilipinas. Dihamak nga pagbaha ang na-eksperyensyahan sang aton mga kauturan sa nagkalain-lain nga kasyudaran sa Metro Manila, sa bilog nga Luzon, kag ang inigo sang among bagyong Ulysses. Suno sa pila ka mga pumuluyo, daw ginaaningal nila nga ining si Ulysses ang halit nagpulo pareho kay bagyong Ondoy. Samtang ang pila naton ka mga kauturan nagapaninguhagid, nagapangaraskas ang mabuhi. Ang iban makita naton sa ibabaw sang atop, pati ng kasapatan ido kag iban pa porting halit ang ginbalbal ni bagyong Ulysses. Porte ang arangkada ya. Binalos pa dito sa Surigao del Norte, ginlinog man. Porte ang kalamidad subong gainasud-asud lang. Do bagyo man, may COVID-19 kita. May ara pa kita linog. May ara pa kita pagbaha. May ara pa kita mga landslide. Porte, pating mga kasapatan inigo man sang balatian. Do pareho sang bagyo, inasud-asod nga nag-atake sa pungsod Pilipinas. Sumulod si Quinta, gindasnan ni Role, gindasnan ni Tonyo, gindasnan ni Ulysses. 21, may ara pa kita posible duha, kabay pa nga basi amon ining katapusan nga bagyo nga magsulod sa pungsod Pilipinas. Ugaling ang Pag-asa nagapalayag nga tag sa katuig hindi magdubo sa 20, 21, 22, 23 ang bagyo nga may mo magsulod sa pungsod Pilipinas. So preparahan naton ini. Karon pa lang nga tuig, first time ini nga nag-inasod-asod, wala untat ya. Nagligad nga mga tinuig, may ara mga may gap sa mga isa ka bulan, 2 semana, 3 semana, kag magsulod ang another bagyo, iniyaga sunod ang 4 ka bagyo. Wala pa matapos tukod balay, was-was naman ang isa ka bagyo. Wala pa maumpawan ang pagpanghakot sang mga balas, tugas sang landslide, sumulod naman ang isa ka bagyo. Wala pa maumpawan ang baha, wala pa matiluan ang dalan, another bagyo naman ang nagsulod. So, porte ini, amo ini nga tuig mangin makasaysayan ini sa istorya sa pungsod Pilipinas nga sa tuig 2020 asod-asod nga bagyo ang nagsulod sa pungsod Pilipinas. Diri sa Bacolod kag probinsya, pasalamat kita. May kahigyayunan kita nga magtangla sa langit kag magpasalamat sa 4 ka asod-asod nga bagyo nga nagsulod sa pungsod Pilipinas, ginspare ang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. So may dapat kita pasalamatan. Bisan paano, bisan makadali, pwede kita makatangla sa kalangitan kag magpasalamat. Ginauluagyan lang kita sang bagyo. Wala sang sentro nga nagasulod dire sa probinsya sa Negros kag Bacolod. Apang, wala man naton ginapangayo sa bulan sa Disyembre na siling na. Gasulod ang pinakabasko nga bagyo kag posible ang aton probinsya agyan sang pila ka bagyo kun may ara pagidman magsulod. Pangamuyo kita nga amo na ini katapusan ika-21 nga bagyo nga nagsulod sa pungsod Pilipinas para ang palaaboton nga Disyembre bisan paano may ara kita ginabatyag nga kalipay upod sa aton pamilya. Bisan wala Christmas party sa mga establishmento komersyal sa atong ginatrabahoan, ang importante
enjoy kita sa sulod sang aton puluyan sa bulan sang Disyembre. So, nagapanawagan kita sa aton mga kauturan, bisan makadali lang. Tangla man kamo sa langit, ikutib-kutib man ang pagpasalamat, nag-inspire kita sining makahalalit apat ka bagyo nga asod-asod nagsulod sa pungsod Pilipinas. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:08 na morning na sa Bilog at Manwa sa Bacolod, Bilog na probinsya sa Negros Occidental. Kamusta na ang aton panahon? Magalumon gihapon. 8 minutos na nakaligad ang korpyo sa siyudad sa Bacolod. Kamusta nagapanguna nga balita sa Bilog na Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental? Kamusta mga merkado? Kamusta ang aton sini mga driver? Kamusta nagapangumpra sa merkado? Aga pa nagbulugtaw, kagabi nagbalbal man ang mabunok nga ulan dire sa Dakmanwa sang Bacolod. Pero sa nasiling ko na, ulan-ulan lang. Walat itdako nga halit magluwas sa pagsaka sa tubig sa pila ka mga kabaranggayan sa siyudad sa Bacolod. Ang patrol sa matugnaw nga kaagahon nagalagulad na, ginatsikyar na, ginalibot na ang sitwasyon sang siyudad sang Bacolod. Como Biyernes, opdan kita sang aton maanyag nga reporter nga nagaman sa patrol, Aksyon Eden Aboso. Aksyon Eden, good morning. It's Friday the 13th, subong Action Fred, no? Kung ara pa gid ang aton yung mga senior citizens, sa aton mga lolo kag lola, nag-remind na kada Friday the 13th nga mag-extra halong gid. Pero anyways, wala man may madula sa Action Fred kung tumanon ta inatanan. Kasi sino pa lang luyag nga muskan matipalo ka lang gani. Hindi gusto sa iba, no? Kasi syempre apektado Action Fred ang imo sini nga trabaho. So halong-halong kita tanan, ilabi na nga may ara sang Ulysses gyapon kay ti kagapon sa forecast ng Pag-asa. Subong nga adlaw magwa Action Fred sa Philippine Area of Responsibility ining si Ulysses. Pero bilin idi Action Fred ya sang sang kalain nga memories kung baga naman sa aton sa mga ka-aksyon nga mga kauturan natin dito sa Luzon kung ano katawhay di Action Fred kagapon ni sa aton sang aga hasta sang udto kay hapon naman din nag-ulat sa aton tugtog magabi dito gali sila ya halin na Thursday night Action Fred at alin Wednesday night nagainula na to gali grabing pagbubo sang ulan dugang pa nga nag-release pa sang tubig ang dam Action Fred rason na hinali or gulpiada man Action Fred ang pagsaka sang tubig dito sa ila. Grabe kasakitan awon nga kung makita mo sa mga pictures mga laragway Action Fred ang mga kabataan, ang mga senior citizens ara sa atop nila kay atop na lang ang kitaon ara sila pa gasulay pa sa ulan agwanta sang katugnaw kay porte man ang dalang hangin sang sining bagyo Ulysses para lang Action Fred ma-strive para man mabuhi sila kay ti may ara pa iban may mga lapsag pakagin sakay na lang Action Fred sa labador no para hindi man maano kag may ara man sa mga mga artista kariblaw mga nagsulong man Action Fred sa baha ang mga officials man para makabulig Action Fred kay ti kagapon madamo sa gihapon sa nagapost paagi man sa social media nagapangayo sang bulig para makalambot sa mga rescuers dito sa malapit sa ila lugar o galing ti sa kadamo sang lugar nga naapektuhan sang pagbaha man halin Wednesday night tugtog kahapon nga adlaw hindi maarapalan sang mga nagaresponde to sa Action Fred. That's why nga ti ang iban madugay man ang inoras nga paghulak antes sila na rescue kag ti ang iban na Action Fred ni mga evacuation center ginbaha man ti hindi mapahamtangan sa nga aton sini nga mga evacuees karang isa sa mga ginapanumdum sa kagpalaligdan sa mga city officials man didto nga hindi man sila mabutang tanan sa isa lang ka evacuation center given nga ara sa gihapon ng COVID-19 ti dapat
social distancing kag patuman gid ang health protocols, especially yung sa Samon Action Fred. May kabataan na, may senior citizens, may mga nagabusong pa Action Fred, no? May mga persona pa nga mayara sang comorbidity di kabudlay gid Action Fred. Ang iba Actually din, Action ang Fred. iban nga may mga COVID, may mga naigo sang COVID, kinsaylo sa mga hotel. Para matagaan ligwaman ang aton mga kauturan nga porte, sala-sala kundi makadto. Amo nang nasubuan sa mga iban Action Fred, no, kay hambal nila, especially man dito sa Camarines Norte, Abe, nga hambal mo, bangon pa lang tagani sa baha kag kahalitan mantuga sining Bagyo Rolly. Nagwaswas o naglaslas naman niya ining bagyong Ulysses Action Fred. Kaya mo na bala, do mambal ang iban nga ay kung pamangkoton, wala nagidyasang may mabalik sa tuig 2020. Pero kay do ubos-ubos gid tanan Action Fred, no, kalamidad ining virus nga nagaluntad kag kung ano-ano pa Action Fred nga hindi nagidya angay nga balikan. So kabay pa sining 2021 panibag-o new year, new life kuno Action Fred kag ti kabay pa nga is a sort of realization man kuno sa tanan Action Fred, no, nga magrepent kita sang aton nga mga kasalanan kag ti tanawon man ang palibot Action Fred, especially gid parehas ning pagbaha. Kay kung manotice mo dito sa Manila, tanan nga mga kahoy to Action Fred, tanan to yung mga forest o man-made man o kung natural Action Fred, no. Ang iban ginapanghapay nila kay ginapanghimo subdivision o kung ano pa dira nga mga buildings sa ginapatukod nila. Ang dunang manggad balang ginatawag Action Fred, dapat gid naton halungan kay amo gining makaprotect naman sa aton in kaso may mga kalamidad naman nga magluntad diri sa aton sa syudad sa Bacolod. Magkabig di Action Fred sa aton diri sa syudad sa Bacolod sa probinsya sa Negros Occidental, of course nga do suwerte gid kita diri, especially may mga bagyo nga magluntad bala Action Fred kay di mas luway o kun mas spare gid kita diri Action Fred, no. May mga pagbaha pero minimal lang sa mga dalanon lang, Abe. Pero ti wala iya sang siling nga amo ito Action Fred nga kululbaan ng iban nga lugar, third floor na ang balay pero galambot pa covered ang ila sini nga second floor Action Fred, no, nga malambot sang tubig bala. Pero ti diri subong sa syudad sa Bacolod madulo to ang aton nga kalangitan, manami man na mabulubugnaw ang huyop sang hangin ng aton sini mga ka-action, especially ang mga tricycle drivers naton nga mag-ulo adlaw hindi na pwede sa dalanon nagahingagaw subong, especially sa mga merkado kay ti damo man nagapangumpra ti may ara sila masakyan pero may ara man pasahero at the same time ang tricycle driver Action Fred nga magdulong sugat sa mga nagapangumpra aga pa, nagapadulong sa ila sini nga mga trabaho aga pa kay ti limited pa man subong ang jeep unlike sa una amo ni oras kadamo na gid Action Fred sang mga nagabukas ng establishmento, mga nagabiyahe nga jeepney. Pero ti subong niya 16 minutes ago pa lang natapos ang curfew Action Fred nga ginatawag. That's why ang iban ginapili pa danay nga magpahuway-huway kiti especially sa mga jeepney drivers na Abe. Gasto man sila sa ilang kodo kung magsigi sila katiyog nga wala pa man lang sang manugsakay Action Fred. Oo. Ti subong ang nagabiyahe amo ni Honoras naga-take bala sang opportunity amo ni aton nga mga tricycle drivers, mga tricycle drivers ki kumugulo adlaw magsako na ganing dalanon ti medyo paiway na gid sila sa dalan para ti likaw man Action Fred sa traffic, likaw man sa disgrasya nga ginatawag. Slowly but surely lang sa aton nga mga motorista nga mga ka-action kay ti you'll get there gid Action Fred ang Manila makalambot kay gid sa imo destinasyon, hinay ka lang kami nagahulat sa imo nga puloy-an. Pero Action Fred kahapon nga adlaw kagabi gali I mean may 15 ka mga ilimnan bala ang temporaryo nga ginpasiradaan kag 15 ka mga nagkalain-lain nga yes mga kalan-an kay ilimnan Action Fred dala na dira matapos maaktuhan nga nagaininom ang mga customer sa mga balaligyaan sang nagpatigayon sang inspection ang Bacolod Emergency Operations Center, Bacolod City Legal Office kag Business Processing and Licensing Office
kagabi action Fred. Sa ato na ibaluan sang hapon pagid mga after lunch action Fred. Nagumpisa na nag-ugat ni action Fred tungod sa isa ka resort bala dira sa Golden Field, ang particularly Caribbean Resort. Kiti ginpasira sila kay what connection Fred sa isa ka I think no birthday party ato. Pinatukiban sa aton sini nga mga otoridad nga amo nang nagabo galiti given wala pagit sila daan dili permit nga naka-operate, hindi pagit pwede ang mga gatherings action Fred no, kay ti wala sang social distancing. Pero going back diri sa 15 ka mga ilimnan nga temporaryo gin pasiragin pangunahan man ini ni Police Major Sherlock Gabana nga among nagpamuno kung headman sang contact tracing team sang syudad nga ginpadulungan sa mga otoridad ang halos tanan nga mga balay ilimnan sa syudad sa Bacolod kag ang tanan nga may nakit-an nga nagaininom ang gilayon ginmanduan nga temporaryo magpasira sa sulod sang 24 oras. Actually din, action Fred. Kalabanan sa mga establishmento di inanamtang Golden Fields gapon. Sa dito action Fred sa may UNOR, wala kilid UNOR. Okay, idas na? Action Fred. Gaininom sila da? Yes, correct, action Fred. Nagaininom. Si Kedo, syempre, ang iba, niguro, ng mga negosyante, nagasalig, wala nga, ay, wala man niguro, may malibot, ka pulis, ara, karon kay kagapon, may inspection ang aton siningang kapulisan, bingo, git sila, action Fred. Kay kabalo naman kita, may partial liquor ban, action Fred, no? 12 noon to 6 p.m. lang ang baklanay sang mga ilimnon, pero sa balay lang. Pero hindi angay tani action Fred sa mga balay ilimnan. Dito lang kung buot, dito ka lang sa imo nga balay. Pero ang gid-check mo action Fred, dala na dire ang mga kalan-an bala. Kay wala sang social distancing, may ara to sa video kagabi ini action dyan, nagamay lang ang pwesto niya, ikit-ikit gid kaayo ang lamesa. Kung botong tarawon mo action Fred, dapat kung ipatuman hindi ng social distancing, apat lang kalamesa ang makaigo sa mong kagamay ng pwesto. Pero ti action Fred ya, halin sa entrance, pakapagdados punta sa iyang nga kusina, lambot action Fred ang butang todo apat na garaya action Fred nga lamesa sa piyak apat man, tiya makapungko, butang pa tag-anom, action Fred, do kami anom ka mga pulungkuan. Pero it's a no-no git. Kikabalo naman kita, iskang tunga subong ang ginakalana sang aton sininga mga otoridad para sa ginatawag na social distancing. Naktuhan pag action Fred, ang mga nagainom, kag mga na medyo hubog-hubog na tigin pa pauli ng action Fred, kagin saway git, kagin pahanom duman liwat sa mga rules and regulations, kag mga layig ginapatuman din dat sang Bacolod. Sino kay Gabana, sa ikaduha nga offense, mahimo na. Nadula si Action Eden Abera. Tawagan ta siya sa aton special communication. Ano man nga nagapainom ka mo? Ang ginatugot sinaya, alas 12, bakal ka mo sa alas 6 ilimnon, pero dalon sa pribado nga lugar, hindi sa mga ilimnan. Ari na siya. Action Eden, come again. Action Fred, sa ikaduha nga mga idang offense, mahimo na nga mapatungan sang penalidad ang mga madagpan nga nagainom sa pampubliko nga lugar. Kag ginpahayag ni Gabana nga mangin regular na ang ila inspection kag dapat hindi gid magsalig ang aton sini nga mga negosyante. Kay nagpalayag ni si Major Gabana knowing nga pati itong sa Art District Action Fred, kung madumduman mo nakalambot na atoya dito sa National Man, lalo pang doon gid ang diring mga negosyo sa syudad sa Bacolod nga nagaayo pa naman ang iban mag 24 oras na biabi action Fred. Tido isa naman ini sa rason karon nga palaligba naman sa aton sini nga mga local official kung pahanugutan bala o kung hindi, anong paminsaron ang ekonomiya o kung ang ikaayong lawas sang aton sini nga mga ka-action. Kay tikis akong halug-halugan mo nag-aabusahan ang iban nga tao. Para naman sa complete nga management sa inyong liver detox, mag
vaccine. Dapat halungan sa gihapon naton ang aton ikayong lawas. Health is wealth, mga ka-aksyon. Rason nga kung ako ginarekomendar sa inyo ang Life Extension Vitamin D3. Bangod ini ang ginakabig nga the best Vitamin D3 brand. Bangod 100% nga ginhimo ini siya sa Life Extension Foundation sa Florida, USA. Isa ini ka stand-alone Vitamin D3 nga pure, potent quality kag high bioavailability. Mapos pa iniimnon bangod ang soft gel ang himo sa extra virgin olive oil nga mayara pa sang rosemary extract agud mapabili ng freshness kag potency kung imnon. Ang Life Extension Vitamin D3 isa ka actual vitamin D3 na ginausar sa pila ka mga klinika batok man sa HIV, TB, cancer kag iban pa nga balatian. Kag ang mas manami pa, safe ang vitamin D3 para sa mga nagabusong, lactating mothers, subong man sa mga may maintenance medication, gani mag-inom na sang Life Extension Observation Report kag iban nga balita ahalin sa patrol, Aksyon Ida Naboso. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 4:24 na. Purti nga halit, no? Sang Bagyo, inasod-asod. Maluoy ka kahapon, galantaw ka. Ang mga sapat bala. Ang iban nga mga edo ato man sa babaw atop. Ang iban nga may kadina, ati patay gid, lumos. Purti nga halit. Subong naghuyang na ang bagyo. Nga si Ulysses samtang nagahulag padulong sa West Philippine Sea. Base sa weather bulletin sa Pag-asa, ang matasang bagyo ang ulihin na siplatan 200 kilometro west ng iba ukon iba Zambales. Ini nagadala sa ngangin sa kabasgugon tubtob 120 kilometro por ora kag pagmulumadlos tubtob 150 kilometro por ora. Ang bagyo nagahulag sa kadasigon nga 25 kilometro tagsa ka oras. Napaidalong gyapon sa signal number 1 ang western portion sa Pangasinan, Tarlac, western portion sang Pampanga, Zambales, Bataan, kag Lubang Island. Ginkakas na sa Pag-asa ang signal numero 2 na ginbatak. Ang bagyo, kinapabot magwa sa par o kung sa tumpungsod karon nga kaagawon. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 4:26 na. Una nga hutong sa ngaton pagpulupanamyaw, kay Alex Puentes, good morning, kay Cory Bidaha, kay Ernie Odas Colidas, kay Ronnie Sidayon Gordon, kay Alex Muntisa, dira kay Mon Lisay, kay Rimar Hicano Haliasgo, kay JBL Lontayaw, kay Mehebes, kay Dideni Juna, kay Loreto Armas Bidaha. Una ina nga hutong sang aton pagpulo panamyaw. Mabalik kami pagkatapos ini. Pamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa paghudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita ang gala inspirasyon Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon patayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo patayon Aksyon Radio salamat isa pa serbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginagampingan patayon Aksyon Radio
radyo. Pagkulunod kag negosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligal, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Madayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe. In standard time, las 4:29 na, kay Banisa Mayuda sa Minnesota. Good morning. Mo pertik tugnaw ko na to. Gaulan ice. Bao nami balon da gatas no. Kamagtimpla. Pudyot lang ice butang gatas akalain. Kay Melvin Piñapel, good morning man. Ariya na sa panahon sang pandemya, krisis global, kabudlay sa pangabuhi, bisan ang mga plantador, gamay kag dalago nagapanghakroy man, bangod sang manubo nga patubas. Ari ba si makabuli gini sa inyo, gamit kamo sang Unique Complete Fertilizer sa inyo katubuan. Gamit lang kamo, anom ka Unique Complete Fertilizer of the lang, sa 2 ka urea kada ektarya, gipi garantisado, kagdugay magpalay ang pagladtom sang dahon sang inyo tubo. Ipaluap ninyo sang anom ka Unique kag 2 ka urea kada ektarya, tunilada garantisado kag purisa maayo. Tungod ang Unique may nitrogen para patambok, phosphorus para pagipi, potas para patamis, sulfur, magnesium kag calcium, solusyon sa acidic nga. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:31 na. Ang pila naton ka mga kauturan, subong sa aton gobyerno, nagapaandam na. Nga kinahanglan, ang pagsulod sang Disyembre, ang tanan-tanan nga ginabakal para pang Noche Buena, Buena Noche, kag ano pa da. Basta sa palabotong nga Disyembre, kinahanglan nga maagi sa DTI, Department of Trade and Industry, ang ila sini nga presyo. Hindi pagpatamaan ang aton mga kauturan, bangod inigo na kita, binalbal na kita ni COVID-19, winaswasan pa kita sa 4 ka bagyo, ginabumba pa kita sa mga linog, kag iban pa. Ang mga karne sumong, wala man gabakal sa iban nga probinsya, kay bangod ka delikado man, may balatian man nga sumulod, daw hindi na ni maintindihan ang kalibutan. Ang panawag sa aton sini katigulangan, sign of times. Amo na ni siya. Nagagulang ko nung kalibutan, gaabot ang nagkalain-lain nga kalamidad. Samtang, gaabot ang nanari-sari nga kalamidad, kulang pa sa pagpangamuyo ang aton mga kauturan. Bangod sa mga bisyo, bisyo dire, bisyo dito. Daw naanad na sa bisyo. Kag ang hindi amo nga pagmamatasan sang aton sini mga kauturan. So mo nang siling ko bala, preparahan tayo ni. Wala siguro ang boss. Sa subong pa lang, preparar na kita. Kaya wala ta kabalo kung ano ang mangin pala abot no naton, boss damlag. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:33 na. Hindi maghalin ha. Mabalik ako.
Unahon ko lang ini ang isa ka paid program. Please stand by. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya din pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan walaton naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa duwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Combrodsok's Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong kaintangan. Responsable at pagbalita, pagdahil na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline!
Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, aksyon, balita, banat bulig. Maayong hapon naman sa itong mga palanggang mga palamati. Ayun nyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa aksyon firing line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Action Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Action Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong nakalintangan. Responsable ang pagbalita.
Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:45 na. Balik kita sa aton pagpangalagad. Baw dako-dako man ho. Dihamak man mga sobra 3 milyones ka mga konsumidor ang ginreport sang Manila Electric Company nga maka-eksperyensya sang brownout. Amo gining malain la. Baha ka na, gasulubra ang tubig, wala ka suga. Kisa makabulig man kay kung may kuryente, delikado. Samtang nagadalo man tubig, galalapaw sa atop ang tubig, delikado kung may kuryente. Pero pagkatapos nga mag-subside ang baha, kag wala ka kuryente, antos ka man. Kay kadamo sang poste nga nagkalatumba, kadamo sang dalagko nga mga kahoy ang nagkalapugday, bangod sa kabaskog, sang hangin, ulan, tuga, sang bagyong si Ulysses. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:46 na. Antes na malipat, areho, ang libre bala nga medical check-up, libre nga konsultasyon, amuning pinaka-importante gid sa panahon subong nga madamo nga balatian ang nagalibot sa aton. So, dapat mapacheck up kita. Alas 9 ang aga, tubtob alas 3 ang takna sa hapon, dira sa Life Extension Clinic. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:48 na. Morning na da. Kay dako di. Kay Dilya Liabe. Baw, ako kuno maldita. Live, nag-monitor sa Hong Kong. Kay Annabel Calderon Doremdes, good morning man. Ari anay ho, liwaton ko ini para sa benepisyo sa taga Bacolod kag bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Ang aton sini sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod province-wide, bilog na ni nga probinsya.
Yari na ang ayuda nga ginahulat sang tagpalamati sang Aksyon Radio Bacolod sa bilog nga Negros Occidental. Ang Aksyon Radio Bacolod adlaw-adlaw magapanagtag sang sap sa tanan nga maukod nga tagpalamati sa diin kaman nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental. Ining sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod province-wide. Sinong makaintra tanan nga pumuluyo sang probinsya sa Negros Occidental, ilabi na ang mga maukod nga tagpalamati sang Aksyon Radio Bacolod pinaagi sa Transistor Radio. Mga pumuluyo sa syudad sa Bacolod nga wala makapadala sang ila entre. Paano ka makaintra? Sumugod, Nobyembre 14, buwas na ni, Sabado nga adlaw, magabato na ang Aksyon Radio Bacolod sa mga entre paagi sa text. Ipadala sa numero 0963-21-98066. Ang mga masunod, ngalan mo, edad mo, address mo, contact number mo. Kompletohon ang detalye nga ginapangayo agod mabalidate ang imo entre. Adlaw-adlaw magpamati sa programa sa Aksyon Radio Bacolod. Paano may balaan kon nagdaog ka sa kada adlaw? Magarapol sa mga tagdaog on air ang Aksyon Radio Bacolod. Ipalayag lamon sa kahaginan. Magtawag ang Aksyon Radio sa Bacolod sa numero nga imugin butang sa pagpadala sang entre. Sigurduhon mo gid nagapamati ka sa programa sa Aksyon Radio Bacolod. Kung hindi ka makasabat sa sulod sa duwa katawag, mabunot ang Aksyon Radio liwat sa panibag-o nga tagdaog. Ari, importante ni. Paano makuha ang premyo? Ipadala ang 500 pesos cash pinaagi sa Remittance Center. Sarang maklaim ang premyo isa kadlaw matapos malawagan kag makumpirmar ang entre. Antes magpadulong sa Remittance Center, hulaton nga magpadala sang kinahanglanon nga impormasyon sa pagkuha sang premyo ang admin staff sang Aksyon Radio Bacolod. San-o magasugod ang rapol? Magasugod sa pagpanagtag sang ayuda ang Aksyon Radio Bacolod province-wide sa Nobyembre 16, sa Lunes na. Ariho, importante nga pahanumdom. Ang mga entre nga taga-syudad sa Bacolod nga wala pa mabunutan, magapabilin nga kwalipikado kamo sa pagpakigbahin sa sini nga promo kag sarang sa gihapon magadaog sang premyo. So ang tanan dire nga ari sa amon dire nga ginhulog ninyo nga mga entry nga taga Bacolod nga wala pa magabutan kamo kwalipikado gihapon nga makaintra. Tingbon ang tanan nga entry gikan sa syudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Ambot silingon, pwede pa kamo. Inang wala bala makadaog sa nagligad nga wala magabutan ang ngalan, pwede gyapon, ara gyapon ang ngalan nyo, kag pwede gihapon kamo makadaog. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:52 na. Kulo kompleto, okay na to? Okay, sige. Parang atag-atag bala. Good morning kay Anabel Calderon Doremdes. Dira kay Juan Roberto Nanit Delioso Sr. Good morning man. Kay Ann Bela. Good morning. May lang nga pag-monitora. Tagsagid. Kakaagahon. Ari anay ho. Mayo liwat nga panugyan sa panahon sang pandemic krisis global. Ang pagsinalayo, budlay, labi na kunula kasinuptan, ang mga mangunguma, gaantos man, manubo nga patubas, manubo pa nga baklanay, sang ila sini nga humay, hindi makabawi sa pestisidyo kag abuno nga ila gina-apply. Kinalanda ko ang produksyon. Anong himuo ninyo? Areo, isa sa makabulig dako sa inyo, gamit kamo sang unique complete fertilizer. Bangod ginapata. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral,
Ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Pagdulong sa inyo sang dugang nga mga impormasyon karon nga kaagahon kay Telenora Oliveros. Good morning. Dira sa Banwa sang La Castillana. May lang kapag upod sa aton tagsagid kakaagahon kay Engineer Mungkada sang Silin Homes. Good morning. Kay Judge Snap Diamante, kay Pare Remias Arroyo. Sigurado gabugtaw na ni. Kay Raul Alibugas Dalomda, kaladlad Canada. Kay Betty Lau sa Binalbagan. Kay Ruben Tampos sang LTO, gabugtaw na ni. Kay Dr. Valencia sang Binalbagan. Tira kay Pare Erning Horilia, good morning man. Kay Pare Nestor Querido, Istoy, morning. Kay Nini Patos Burgos da, sige. Kay Bibitan, good morning man. Dira kay Engineer Naril Bantay, kay Buni Agbincula. Dira kay Jobert Carion, kay Mayor, good morning. Si Jutay Pascua, wala ko kita ba? Si Lorini Canson, si Nick Barca, James Patalagsa, GC Sindico, Monsing Syukon, kay Joel Perido, kay Roger Aguirre, kay Lore Apurado, good morning lang. Nagabulugtaw na kamo. Ugtaw na kamo ka magpulo pangapi, adlaw ron. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:56 na ang pagpasira kag pagpanakop subong diri sa syudad sa Bacolod, patibaan lang ina nga kinalan sundo naton ang tanan nga mga ginapandam. Kintugutan na gani, may parasyal na gani nga pagkakasang bansang likor. Di kinaabusahan pa. Kamuman nga mga establishmento komersyal sa idalom sang General Community Quarantine, wala pa kamo ginapahanugutan nga magbukas sang inyo sininegosyo para paimnan sa mga consumer ninyo, sa mga bumalakal. Pabaklon mo sila ilimnon, alas 12 tubtob alas 6, kamo dapat magatag-advise, areho, pabaklon ta ka, pero hindi ka pwede ka inom, puli ka sa inyo puluyan, o kondiin nga pribado nga lugar, kagidto kamo mag-inom. Kay hindi pa pwede. Amo na ang dapat nga ipanugyan ninyo sa inyo mga customer, no? Kabudlay man kung isa, no? Kisa, hindi man kita kabasol na hidlaw man ang pila naton ka mga utod nga magpulupong ko inom-inom po sa grupo, pero ti ginadili pa. Amo silingon, hindi pa pwede. Hindi naton pag-iduso ang aton kaugalingon nga sige kita inom nga may ara pandam. May partial na gani nga pahanugot nga makabakal ilimnon, mapaugtas bagi kita. Bakal lang nga mo dala sulod balay. Dito inom-inom para wala delikado, no? Wala aton panugyan bala na. Kaya kisang mga utod naton dumaano naman eh. Nga makagwa, makaupod sa grupo, makapulupungko, makatinikil abe, tigaling kay sana siling tana, hindi pa pwede subong. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:58 na kay AJB Laho. Good morning man. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Ikaw nang ginapamati ang lamon ginasandigan.
tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sinsan anong ang kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Ikaw nang ginapamati ang namon
ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Black Hawk pelikula, Black Hawk helicopter para sa Philippine Air Force nag-abot na sa pungsod. Puertisuno kay Defense Secretary Delpin Lorenzana ang brand new helicopter gindeliver sa Clark Air Base sa Pampanga. Lulan sang Antonov heavy transport nga eroplano. Ang iban kunuging karga pa sa vapor mag-abot sa Disyembre 2. Ang nabilin nga 10 ka units ginapaabot i-deliver sa nauna nga quarter sa 2021. Suno sa Defense Department ang 16 ka helicopter ginbakal sa Polish company nga ginamanufacture sa dalom sang lisensya sang Sikorsky USA. Bao dako man ang presyo ya, $241.46 milyones. Puwerte man. Ginpagi ang baklanay sa government-to-government transaction sa Poland. Gamiton ko ning Black Hawk helicopter sang Philippine Armed Forces pagpatigayon sa nagkalain-lain nga operasyon, combat mission, kagiban pa. Puwerte, no? Angkon kita sa bag-o nga mga Black Hawk nga helicopter. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:07 na. Kay Siren Agabon, good morning. Happy birthday ko no kay Tomas Bal, my twin brother. Ba? Kay Maria P. Marabilia, nagamonitor man siya sa Palawan. Areglado mabalik ako pagkatapos ning 5 minutos nga paid program. Please stand by. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:08. Oras ginadulong sa inyo sang Vicks Vaporub. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Di
tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagkapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y saan ano ang kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo.
sanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagdudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala, inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pa servisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Aida Alunan. Dire kita, mga balita nga natipon naton sa probinsya, merkado publiko sa Talisayo, balik sa normal operations. Balita Kapitolyo. Detalye po di Aksyon Marlon Hinubia. Aksyon Marlon, please go ahead. Nagbabalik na sa normal ang operasyon sa merkado publiko sa sunod sa Talisay, Negros Occidental. Pila ka adlaw matapos nga ginlimitahan ang pila ka mga dapat himuon sa mga nagasunod kon mga customer kabahin sa gihapon sa protokolo nga implementar kontra COVID-19. Ginanunsyo ini ni Mayor Niel Lizares sa ginpatagayon nga Interagency Task Force Regular Meeting. Liwat nga ginbuksan ang tanan nga mga entrance kag exit gates. Sa tionaman sa Domingo, ini ang pagabuksan umpisa sa aga tubtob lamang alas 12 sa udto until further notice. Agud to nga mahatagan sa higayon ang pagpatagayon sang disinfection sa bilog nga hapon. Ang kaaksyon gikan sa Kapitolyo Aksyon Marlon Hinubia. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:16. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Normal. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagdudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala, inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pa servisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa servisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon.
ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang pilikan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sansan anong ang kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Balanse, matuod na mensahe. Silin season, bao si Sky Blue, good morning Philippines kuno. Diri anay kita. Kung may mahikapan kang nga bukol sa lawas, abyan, tunawa. Las 5:22 na. Good morning landa kay Elizabeth Malaka Gamala. Standby anay. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Recap naton sa resulta sang Small Town Lottery first draw. Una nga bula 21:35. Una nga bula resulta 21 kag 35. Second draw, ikaduha nga bula, 12-19. Ikaduha nga bula, resulta, 12 kag 19. Third draw, ikatatlo nga bula, 18-27. Ikatatlo nga bula, resulta, 18 kag 27. Rekta kita. Iyari na ang Lotto result. Resulta sang Lotto 649 kita. Bao dako ng jackpot to? 181,985,822. Resulta, in any order,
47, 37, 10, 39, 32, 7. Resulta sang 649, 47, 37, 10, 39, 32, kag 7. Sa ilo kita 642, ang jackpot 9,849,661. Resulta, kombinasyon in any order, 13, 10, 30, 5, 7, 41. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:24 na. Mabalik kami pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Please stand by. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa PDEA yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan walaton naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOH is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Combrodsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod.
Naghakot man sang pagpasidungog nga makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Durawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpalabot. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Saan anong kalintangan Responsable at pagbalita Dahil na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, aksyon, balita, banat bulig. Maayong hapon naman sa ating mga palanggagamang palamati. Ayun nyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Aman, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa Labilin. Puluhan sa syudad sa Bacolod, angot sa compliance sa mga establishmento komersyal, angot sa backtrack ordinance, nga ginimplementar umpisa kahapon nga adlaw Huwebes, Nobyembre 12. Suno kay City Legal Officer Attorney Joselito Bayatan, mayara sa gintukod nga team ang syudad para sa paglibot sa tanan nga sektor nga mayara sang obligasyon sa pagsunod sang among kasuguan. Dugang panibayatan, base sa among nga ordinansa, magapangatubang sa nagakaigo nga penalidad ang natungdan nga mga negosyante nga napaslawan sa pagtuman sang among nga regulasyon. I-divide natin ang group of businesses sectors by sectors. Kung may compliance sila sa backtrack. Kung may backtrack, kapo siya kayo no, nang malista ang ngalan, makita naton or pakita nilang backtrack kag may electronic component ang store, i-input. Hapos naton ma-trace. We are encouraging our citizens to register the backtrack because most of the LGUs now are requiring that. Despite may medical certificate kag may may travel order ka, gapangayo pagid sila backtrack. That is for easy tracing May penalty ang aton nga city ordinance, ang non-compliant. That's why amo na ang aton, siguro amo na i-monitor naton sector by sector until nga we can have a total inventory na. And then ang kutob to nga compliant, may lista ta. Ang non-compliant, we will call their attention. Kag it could be one of the requirements ng ila renewal sa business permit nila. That is one of the proposals that we are having. Balita gikan sa Bacolod City Hall ang kaaksyon nyo, Aksyon Artay Hupon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:32 na. Good morning lang kay Jocelyn Kalamaan, kay Dodge Dalida, kag Jumar Ayagan. Mabalik kami pagkatapos ini. Sample Plus Gold. Pamati ang namon ginasandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala paglaom kag kasanan Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga
sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagang pilihan. Padayon Action Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na ngay, sa anong kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may daya pagpalanggan. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan. Kay Jocelyn Arisibita Ulak kag kay Philip Lauriente. Mabalik kami pagkatapos sining 5 minutos na paid program. Standby. Di mara ang ilang nga mga bayo do trapogid siya.
Kaya nga amon nga magulang, pwerte ka isog hindi mo matudloan. Tapos ay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gidya sir kaayo ya. Hi, Tanay. Hi. Ano yung start ng start? Gaskwila pa sila tanan. Sila tanan gaskwela, sila sir. Parang kay siling ko hindi na ya upang ang natabo sa inyo kabuhi, sa inyo pag-eskwela. Kay base pila ka adlaw. Maprofessional man kamo kay siling ko sa ila ang Ginoo. May ginatigana gid nga tawo nga makabulig man sa inyo. Way gid ko nagsala. Amanasing ko buot nga mo pirme para nga kag ma-pray kamo nga ang kinanglanon niyo ihatag sang Ginoo sa inyo kay sa Ginoo ya ang mga himala, mga imposible. Way na iya sing imposible sa ila. Basta nga buot ka lang di sa kalibutan. Tuma sila kaluoy sang Ginoo. Ang ila nga kinanglanon nahatag mong gid. Gupangita pa sila? Papa nila o mama nila? Hadlok sila sir. Hadlok. Grabe trauma nila. Primero pagkatabo na-rescue namon sila. Kakurog-kurog. Pinala namon sa police station. Kakurog-kurog tapos yung giwang inatsura ang di ang ilang nga mga bayo do tarapo gidya. Kaya ang amon nga magulang pwerte ka isog hindi mo matudloan. Tapos ay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gidya sir kaayo ya. Pamangkuton mo ano natabo nga nagapiang-piang ka. Kay nahibasan lang kuya. Tigindala ko di sila sa balay, kay ginpaliguan, kay gipang losyunan, gipang kuan ko gid ilalawas. Ilang ano amo na gali ya gahulubag ya sir. Ti amo to nga naghuti kami ni Kap. Ga problema na gid kuya kay nahadlok man ko nga mag-imbestiga sa ila. Basi mabalaan man ko sa magulang ko kag tuktukon ko. Kag amo nang hambal niya kung makabuhi sa kuno sa prison tuktukon niya gid ko. Gaano gid sila. Pero ma'am, ano lang imo per may ginapanomdom sila? Ano lang imo nga gusto nga matabo para sa ila? Ang ila lang gid buwas damlag ya sir nga bisan madula kuya sa pila ka adlaw. Maka-eskwela lang sila okay na kuya. Siling ko sa ila may kabataan man ko bala nga problemahon. Pero siling ko hindi ka mo magpasaway sa akon. Kaya ang akon nga stress bala sa kampo kami. 6 to 6 kami mag-ubra. Lin kami la size puli, mga kami la size. Hindi ko na sila bala ma-monitor kung ano ila ginahimo kung adlaw. Pero siling ko simbagi ka mo perme yung subado kay Adventist kami. Kaloyan man nga mga buot man sila. Isang primero, daway sila ka ng biskwila. Ngod nga kung tudloan mo ko sila sala. Katruma sila sa binangon. Sir, kalabas ang talibong ni Mano. Itanday sa ila liog. Isang ayawan kami. Pero subong at least nakaamat-amat na balik. Ga-recover man sila. Tapos ilang eskwela, okay man. Ma'am, may pasalamatan ka ma'am? Abaw. Thank you gid no sa Action Radio Bacolod. Isa gid ka kalipay namon kag may naluwanon gid nga bulig ninyo no. Kung hindi pinagi sa inyo. Nokpo nagpahanumdom sa kapulisan likawan ang tuman nga pagsalig sa mga bilanggo. Si Action Brian Morden may report. Action Brian, please go ahead. May ag-action na Fred ginadumalian na ang paghatag sang tuman nga pagsalig sa mga priso sa pila ka mga istasyon sang pulis diri sa probinsya sang Negros Occidental. Sunod diri kay Negros Occidental Police Provincial Office o Nokpo Deputy Spokesperson Police Lieutenant Abigail Donasco. Ini ang mando gikan mismo kay Nokpo Director Colonel Romy Palgi matapos ang hitabo nga nagluntad dito sa Moises Padilla nga nakapalagyo ini isa ka priso nga si Rico Layan Escultor sa nagligad nga Oktubre 24 karon nga tuig. Si Escultor Action Fred unang report naghangyo sa pulis nga magpadala sa ospital
apang sanggwa na sa custodial facility hinali ini nga nagpalagyo. Ining si skulptor nga pangatubang sang kaso nga pagpatay kag nadakpan sa tong Hulyo karon man nga tuig. Ini nasabit nga suspetsado wala gihapon madakpan tubtob sa sini nga mga tinion. Yes po. Yung ganun po actually yung sa mga trustees po. Bali, dinidiscourage na din po yan. So, although parang bagong instruction pa naman po yun. So far, ay sa katagalan naman po, may impose naman po yan and may impose and mamiminimise na din po yung trustees sa mga police stations. Inang balita, ini sa Aksyon Brian Morden nag-report una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:44 na mga blatter entry pagkatapos ini. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga nagahatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sang PDEA ten pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers ng istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Nga nagapalaplag sang kamatuuran. Ang kay Norde Arevalo. Ariho, ang Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio.
napili bilang finalist sa UP Combrodsok's Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpalabot. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsay ang mga kahintangan. Responsable at ang balita, pagdayon na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:49 na pipila ka mga blatter entry, opisyal nga nabalhag sa record sang aton kapulisan. Balita sa patrol. Balik na pagpangalagad ni Aksyon Eden Aboso. Aksyon Eden! Aksyon Fred, ginkumpirma ni Police Major Robert C. nga mong hepe sang Sagay PNP nga ginaligar isa ka high-value individual ang number 1 kagawad sang Barangay Lopasayna nga si Mario Negro nga ginpatay kahapon nga adlaw. Si C ang personal nga nagpadulong sa lugar sang insidente sa Barangay Lopasayna kag Barangay Bato nga ginpalagyuhan sang riding and tandem suspects. Sa report man, ginpahayag ni C nga yara sa listahan ng biktima kung droga ang paghahambalan, pero nagklaro nga ila pa gina-validate ang listahan. Sunod kay C, temprano pa para mag-conclude sa motibo sang krimen, bagon may iban pa sila nga anggulong ginatukutukan, kaangay sang iya sininga trabaho, kag dinumtanay o kag droga. Ang biktima ang nagamaneho sang tricycle sang ining gintero sang riding in tandem suspects, kag nakaangkon sang 3 kapilas tugaman sang pagpangluthang. Pagluwas sa isa ka barangay opisyal, ang biktima nagatrabaho man bilang nagapaninlo sa mga appliances. Sa siningang panahon, importante man ay kainglawas. Sa malikawan ng mga balatian, dapat epektibo nga food supplement ang kinahanglan. Mag-inom sa Santon Plus Gold, kaya ang Santon Plus Gold mas ginpa-improve kag mas epektibo na pag mayara inisang extracted nga mangosteen, malunggay, amargoso, garlic kag spirulina, amo nga mas epektibo nga makabulig sa diabetes, higo nga dugo, hypertension, pagtalahubag bukol kag iban. Balita halin sa patrol ang ka-aksyon ni Aksyon Eden Aboso. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:52 na. Kay Heaven, good morning. Kay Sintos Horada Rose, good morning man. Ang road clearing operations, ang maghatag kataway sa dalanon sang syudad. Kung pamatian ta si Mayor Bing Leonardia, sila niya nakaligad, 87% ang rating sa initial validation sa tong Oktubre 200 o kon 2019. Naayo man, no? Kung ang record na maayo, basta sundon lang kung ano ang mando sang gobyerno. Kay suno, kay Mayor Bing, dapat mag-comply ang mga kapitan sa mando o kon mga tubang sang kaso administratibo sa DILG. Sang una, alkalde lang ang ginapandaman, hoy, kung hindi ka magpatuman, sining karon mando sang DILG, mga tubang kakaso administratibo. Subong dalasa na pati ang mga barangay officials. Kung hindi kamo magsunod sa sining mando, pati kamo pasakaan kaso. Ang arangkahon nila ang mga illegal parking, obstruction sa mga dalanon, opdan ini sang bitaw. Kinanglan man ni sang syudad sa Bacolod, kay ang dalan
para sa salakyan. Wala matagasiling ati. Hagan mo na kakas kay gapangabuhi man ang pila naton ka mga utod, pero sa nasiling ta na ang ordinansa, ang layi, nga dapat sundon. Dapat tinluan ang dalan, kay ang dalan hindi ini para sa negosyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:54 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Amo na po, si mama wala di atos na Bacolod. Sa akong birthday ganyan, maabot ako lang sa balay. Pero kamusta man? Amo na would like ay mayara gid na butang sa module nga search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Ti laktaman lang nanay. Tapos ano naman brown na dason. Brown na dason singa na pasensya ma. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend nga si Regine bala. Sa kay ay. Nangulam ka cellphone. Nangulam ko sa imo. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook ka. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi so good ni Lola sa akin. Siya nagtulong sa akin nga, kamo bala, nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yung nambala nga, isulat ko kung anong imuon. Nga pag sa page, i-like, i-share. Tinasunod mo tanan yung ano? Sunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka? Wala, pagid kayo daw. Gusto mo ako do, ano naman daw, basta hindi ko parang siya ma-expect nga madaog. Wala nga ma-intra siya sa ARB 4-piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Fred Salanga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga 4-piece na compose na eskwela. Primary kan secondary kam na. For butaw. I-records ang kinanglanong kapag-tisipar ka na. Ipukaw ko niya. Karoon siya sa umuan kung ako manakit. Update mga siya. Matinandao na siya. Damo to, nugid na siya. Niya padala ko na tula hasta imo mga klase ko makadaong kamandrapulong to. Tugal ko balala. Tisiling ko sa iya. Ako bala. Kung ano ang akong ginatulog sa iyo. Tiyo mo. Kayuan mo na. Pagdason, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa hapon. Nga nakabati ako kahit tungod, nga idol kong Action Radio, nga permi ko na nga pamati hasta maghapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkor manda, tisiling ko pasalamatan tagin ng Action Radio. Kaya pag-open sa panawagan, nabatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa takpay. Dapat mong ginanga pamasalamatan ang Action Radio, ang tanan na reporter diratay. Kung wala ako nagapamati permi sa Action Radio, wala kataabog sa premium sa Action Radio. Kaya wala kita kapamati. Tungod sila kay ara ako sa Action Radio. Maskin gubauna na, nakabati ka. Iyan na tanong sa Diyos ang pag-ubay na pamati ka, kaya nga mo ito nga pag-abri ko. Fred sa lang, agi kaya nga mo ito. Sige. Tumanak lang. Dako na bulit siya. Kabulig gila siya, kay magamit mo sa module mo. Kung sample, mag-research ka mo. Hindi ka na mabudlayan. Nga maka-research ka. Sige, ano pasalamatan ka? Madaming salamat sa iyong Action John Diaz sa tanan-tanan nga sa Action. Madaming salamat sa inyong cellphone sa bong tanitang pakamabuligan. Okay. Ano message mo sa iban nga mga estudyante? Para sa iban man nga estudyante, hindi man ka maguntat kay tanan-tanan may pagsubok man na mo. Basis lason inyong one time nga makaswerte. Makadaog.
Ano ang hambal mo kay Lola mo nga sa nag-ano sa inyo? Siya ang nag-ano sa akon nga masiling nga mapadalaman sa istorya. May gusto kay hambal sa iya, pasalamatan na be. Last salamat na. Ay, tangan sa iyo, naka-cellphone gid ko. Tulungan. Radio Philippine Standard Time on minuto ang nabilin mapangot kita sa tak na lasais muning da kay Lenros Benedicto. Standby na sa aton aksyon balitang bayan numero 1 nga magadulong sa aton sa mga balita lokal, balita nasyonal. Upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio.